Sa number 3, isa ka iloy ang nagsalbar sa iya duha ka tuig nga lapsag kag sang iya iloy antes ginanod sang flash flood sa Canlaon City. Ginakabig sa karon nga isa ka baganihan ang ginhimo nga pagsalbar sang isa ka iloy sa iya duha ka bulan nga lapsag kag sa iloy sini sa barangay Panubigan, Canlaon City sa maglaslas si Bagyo Tino. Naanod sa nagaragasa nga tubig baha o flash flood si Frances Angela Garilao Pecson, isa ka chemical engineer. Apang bisan sa ulihi nga tinion sang kabuhi ni Frances Angela, iya ginhimo ang tanan agud maproteksyonan ang iya bata kag masalbar ang iya nga iloy. Nawasak kag naanod man ang balay sang iya pamilya. Sa tinalikdan nga bulan, nagtaliwan man ang amay ni Frances Angela. Sa karon, naglunsar sang donation drive ang mga abyan, classmates kag kaupdanan sa obra ni Frances Angela agud magbulig sa iya na lisdan nga pamilya nga maka-recover sa trauma kag makapanugod liwat. Nagakinahanglan ang baby ni Frances Angela sang extra nga bayo sang bata, baby supplies, beddings kag tubig. Sa mga luyag maghatag sang bulig pinansyal, makig-angot lamang sa iya mister nga si Jasper Mike Pecson.